Sa number 3, Civil Registrars Office sa Bacolod City ginausisa sa karon sa PSA National Office kung paano natagaan sa birth certificate ang isa ka foreigner. Sang Miyerkules, nagpadulong Legal Department ng Philippine Statistics Authority sa taratapan sang Civil Registrars Office sang Bacolod. Inagud mo usisa kung paano naka-acquire sa birth certificate ng isa ka Chinese national nga na-issue sang 2019. Indiluyag ni Civil Registrar Attorney Hermilo Pauyon nga magdetalye sang kaundan sa pagpangusisa sa PSA. Pero suno sa iya, natigayo na nila nga na-present ang mga documents nga ginakinahanglan sa investigasyon. Sa idalom sang pamuno ni Pauyon, na-issue ang birth certificate sa foreign national. Iyagi klaro nga administerial sa iya nga bahin ang pag-issue sang kasubong nga public document kung wala sang makitaan nga discrepancy sa mga nasabit nga requirements. Magluwa sa Bacolod, may ginausisa pa ang PSA nga issuance sang makabig questionable nga birth certificate sa Negros Occidental. Not so much man nga may liability gid. Ang matabo sinaya nga kung may mga amo sina nga kaso, kung silingon nga daw nalutsan lang kalambla. Iti ang aton niya by nature sa work saya, ang aton permilining niya public service nga kung may mga ngayo nga dapat maristro sa daw ka pabor kita nga dapat maristro sa mo. Basta ang documents. Oo, basta ang documents, sara lang ang mga supporting documents.